Samtang 52 anyos nga tanod sa barangay Amparo Pavia ginlutang sa anay kaupod man sini nga tanod. Utang ginapasuni kausa sang krimen. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala na sang kabuhi sa nasapuan ang 52 anyos nga tanod nga si Carmelino Minor sa kahilamunan sa barangay Amparo Pavia, Iloilo, pasado alas 9 Sabado sang gabi. Una nakitan sa mag-asawa nga naglabay sa lugar alas 8 sa gabi, apang sila ang nagalawom nga ini ang hubog lang. Kag sa ila pagbalik, Mutugin palapitan na mo, hindi pa naugan, hindi na mo tigin flashlightan. Ang balya doon may nakita na kung sa dugo sa baba. naka-uniforme pa ang biktima sa nasapuan patay, bangod maga-duty pa kuno ini. May pilasang pagkatiro sa nawalang abahin sa iyadugan. Sa bulig sa isa ka witness, nadakpan si Reggie Gaborno, 41 anyos, kag anay kaupod man nga tanod sang biktima. May ginsukot kuno ini nga 15,000 pesos nga utang sa iya sang biktima sang sila ang nagsugatanay. Una kuno nga nagtaya sang pusil ang biktima kag wala sa niging plano ang pagpanglutang. Doon lang yung pitong ako sa pagbigay ko sa kutsiya. Ang bala niya lang kung ang bala niya lang kung sunod lang ano, sunod. Sali lang ako sa akin. Dugan ikaw na ako. Kung yung purpose mo is maningil ng utang, ba't ka may dalang baril? Ibig sabihin, may nagplanuhan niya talaga. Suno sa himata sang biktima, nagadalagid man ini sang pusil kun mag-duty. Apang wala sila nagapati nga may utang ini sa suspect. Na-recover sa suspect ang caliber 45 pistol sa biktima. Apang wala na makita ng sling bag sini nga may sulod nga 6,000 pesos. Suno sa suspect, iya ini ginhaboy. Wala man sang na-recover nga pusil nga posible gingamit sang suspect sa krimen. Dahil sir ka pa magbabatsyag man sa sakon. Okay? Hindi ko, Japon. Mamaton. Nga hindi ko na mapud akong tatay. Ginaprepara na sa kapulisan ang kaso nga murder kag paglapas sa RA 10591 o kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition nga ipasaka batok sa suspect. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.